Mayong og gali da sa inyo 'no, ari sa misubod nagapaligo ang mga upod ko do sa kadamo samon nagaginahon ang suba diri guys. Nagapalaligo sila sa subong adlaw. Bisan amo lang ni kainit sang panahon, amon gini ginapaliguan ang suba diri sa subong nga adlaw. Kita niyo man ang suba diri aton pinapaliguan guys, kay ang dapya sang hangin daw kainit sa subong nga adlaw. Kay ang mga upod ko nagaparanghagad nga maligo. Di sa subong do na ano ka man sa ila nga hindi magupod, di ginahagad na lang ko nila nga maupod, di sa subong ari puro puro pulokongko kita na kay nagapuro pahuway day bag-o lang kita diri kaabot sa ano sa suba do kainit gid sa pamatyag ta, bisan kainit guys naka-jacket pa ko ang mga upod ko tutal nagarulumpat dun sa suba. Ari pa kuya di sa takas dun kay puro pahuway pa kay do kainit gid sang ulo ta. Sa subong nga panahon do ara gid ang El Nino no, hindi gid naton malikawan ang kainit sa subong nga adlaw kay ay sus ang mga tanom diri guys sa amon do nagkalalanta, do nagkalaluos, do kuwan ta sang init sang di makaya sang imo nga tanom. Ay sus, amo na lang ni aton mahimong adlaw-adlaw paliguan ang suba sa subong adlaw, eh. Adlaw-adlaw wala gid mi absent ara na ang mga upod ko do matarakas don sila kay sa subong man nga adlaw do kadalom sang aton nga palaligoan subong. Hindi man sa mahigko guys, kanami man sa paliguan do matugnaw man ang kung maglumpat ka suba. Sus, ano na lang ni himuon ta sa perti kainit kun amo na lang ni himuon kay adlaw-adlaw paliguan ta suba kun ano lang ni nahimo ta mga upod ko ara na.